sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time in punto alas 7. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in, tubtob kita sa takna alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line! Dari kita sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line, Hunyo 17. Tuig 2020. Action Firing Line! May ara sa gihapon mabatyagan nga pagtupa sang panaliti ukon na mga pag-ulan no diri sa palibot sang Negros Occidental. Dala ini sa gihapon sang Intertropical Convergence Zone. Kay kung lang tawon na to ng Visayas area na dala sini. Pero to give us the latest update kag weather advisory ang komprehensibo nga mga dulong sa aton karon nga gabi gikan sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP. Let's have action Gani Republika. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Action Gani, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Art, sa aton mga listeners, mayong gabi man. Ari, atag naton lakat sa aton nga chimpo sining gabi, Miyerkules kita karon Hunyo 17, tuig 2020. Sa gihapon sa kapungsuran, nag-influensya ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCC, nag-apekto sa kabugusan sang Mindanao. Kagang easterly man nag-apekto man sa Nabagatnan o kung Southern Luzon, kag diri sa aton sa Kabisayan. Nga, ang langan sang Kabisayan, ang Caraga kag riyon sang Davao, magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguog nga tuga inisang ITCC. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uum sa gihapon ng kalangitan. Hasta sa magalumon ang kahawaan nga may dala naman iniyan na ligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguog nga halin ini sa easterlies kag localized thunderstorms. Mabatyagan sa kapungsuran ang mahinay nga huyop sang hangin magahalin sa Nabagatnan na sidlangan pakadto sa Nabagatnan o kung southeast to south. Naga-apekto dito sa Luzon kag may magahalin man sa nasidlangan pakadto sa may pagburubaylong direksyon sang hangin mabatyagan sa kabugusan sa Kabisayan. Kag ang katapusan may magahalin man sa Nabagatnan na sidlangan pakadto sa pagbulubaylo mga direksyon sang hangin ang naga-impluwensya sa kabugusan ng sang Mindanao nga may makanay lamang kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya, padayon sa gihapon may pag-uumbuom ang aton nga kahawaan hasta nga magalumon man ang aton kalangitan nga may idulot man ini naligwin nga mga pag-ulan ukon pagpanaguob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may ara kita nga kasarangan lamang nga uyop sang hangin, magahalin man sa nasidlangan pakadto sa bulubaylo nga direksyon sang hangin, maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin ng action at ang kondisyon sang aton kadagatan nga ara sa Makanay. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas
32 sining hapon nagunas 0.4 metro ang kanabawon ng taob magabalos alas 8:34 buwas sa aga sa takos ng 1.3 metro ang kadalumon alas 5:20 alas 6:07 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:23 buwas sa aga kag-ari kita sa 25 degrees Celsius o kon 67 degrees sa Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton nakatimpo sining gabi action art. At least nagdumo na gid man ang temperatura ta nagbugnaw gid man aksyon gani. Oo. Ara na mabatikan nato ng tigululan na Aha. Why gid man siyang nagdamol nga na report abi sa inyo da sa mga banwa kag syudad sa palibot sa probinsya? Damol na gid man Damol na gid man unlike sang nagliligad nga mga semana. Okay. Kay ti pagdeklarar sang pag-asa officially sang nagligad nga Webes nga onset ng rainy season. Antes pa kani nagdeklarar sila gamatamat ng galom, no? Gamatamat ng ulan. Okay. Nagigwin kag may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan sa Negros Occidental. Sige. Action gun, salamat gid sa imo. Mayo lang kay why kita no with the disturbance kara sa gwa sang par. Wala pa, ikadua pa lang to action art pero ini nga rainy season may paabutan pa kita mga 19 hasta sa 22 pa. Sos. Oo. Kadamo pagali ni. Oo. Sige, action gun, salamat Sige. gid. Welcome ngayong gabi. Action firing line. Aksyon gani Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP Division sa pag-atag sa aton sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:06 na sa gabi sa gihapon aksyon firing line sa ngalan sang inyong regular anchorman aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon art tay hupon nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga tuntutukan karon nga gabi. Action firing line. Publiko kag mga sumalakay bala kag plano nga magsakay sa fast craft nagalibog ang ulo. Bangod hasta subong nga gabi, wala pa gihapon ma-finalize ang guidelines kung anong matabo sa mga taga Iloilo nga magatabok diri sa Bacolod. Vice versa, kag would you believe until today, ang pag-intindi ko, why pagidiyas ang nahuman nga agreement sa tunga sang LGU sa syudad sang Iloilo, kagamuman sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Ay nanuning magintugyanan ni sang aton alkalde sa Iloilo kag sa Bacolod, gaway ni nila maplastar. Now, subong, hindi pa makahimo man sang desisyon, wala pa sang klaro gid kung anong matabo nga mga guidelines, kay ongoing pa man ganing meeting sa mga lokal nga opisyales diri sa aton sa Bacolod. Action firing line. Tumalon tayo na kay may meeting man kaina ang Marina upod sa Philippine Coast Guard kag operators sa mga fast craft nano matabo sini. Now, may ara isang ginakabalakan nga base kon ang magpalauli na halin sa LSI returning residents nanong guidelines sini man, although nga until June 30 pa kita ang extension sang modified general community quarantine, pero ti wala asang klaro ho kung after sining June 15 o kung pagkatapos gari nakita sa June 17 nano matabo di ko may magpalauli nga taga dito nagalin sa Iloilo kung taga Bacolod ka what will happen ini sila bala mandatory gihapon nga iswab o kag nanong himuon nga pag-regulate sini sa ila. Action firing line. Amo man sa probinsya hibaloon tay na karon ang detalye mga ka-aksyon standby kamo ha kay gusto ta hibaloon gid mismo sa mga operators sang fast craft diri sa Bacolod kay may meeting sila kay nanong resulta sadto ano pagid ang dalagko nga mga balita nga aton tutukan. Ang update karon sa investigation sang kapulisan, grabe maning natabo di sa Bacolod. Now, kung ikaw isa ka residente, kag kung ara ka sa imo puloy-an, amo na ina ang pinaka-safest, pinaka-safety nga lugar, no? Nga para makatulog ka sang mahamuok, kag dira ka sa imo puloy-an, baka imo sang imo luyag nga mga aktibidad.
Now, sa puluyan mo, makahambal ka nga tibaw. At last, nakaabot ko sa balay nakapahuway. Pero may lain iya nga klase sang kaso nga nagluntad diri sa Bacolod. Matapos nga ginsulod sang armado nga mga individual, mga persona ang puluyan sang isa ka Belgian national, ang lain kay tituyo nga magpangawat. I understand, may mga nagkuha, natiruhan pa ang biktima gamit ang mataas nga kalibre sang armas. Action firing line. Tinano ini, may organisado nga grupo nga naga-operate diri sa aton sa Bacolod. Mayara karon sang palayag statement ng ginbuyan si Mayor Bing Leonadia nga nagapanawagan sa pamunuan sa Bacolod City Police Office nga dapat tutukan gid ang ini nga kaso para mahatagan hustisya. Tigaling sa kadamo naman sang maging pangtumba di sa Bacolod, although hindi tiya pinangawat, kundi krimen ato iya nga pagpamatay sa pila ka mga individual. Now, iniya lain ini nga kaso since nga may ara sang ginsulod nga puluyan. Tiway man iya kunano nga tuyo to posible magawat. Ang problema, kaya ang pag-insindi ko, kung paglantaw kay inasang ni Action Alvin kag sang mga pulis to, ang inisyal nga report ang gingamit sa mga armado M16. Action firing line. Tining kakita yung may mga kawatan nga masulod sa balay mo, madalas ang high-powered firearms kag kung ninali makabugtaw ka, bugto gid ang hurangos mo. Action firing line. Ang statement sang alkalde nagasiling, I have ordered Colonel Binyas to thoroughly investigate the incident, intensify police presence and deployment to prevent a similar incident. The police has already zeroed in some principal suspects and is on hot pursuit of the same. May galinig kami na tumod naman sila, pero tisin o ini, tiyamo ni ang palabot nga mensahe sang alkalde kag mando mismo kay Colonel Henry Binyas. Action firing line. Hiling pa sa statement sang alkalde, we condole with family of the victim as we assure them of the city's involvement and assistance in the resolution of the case at the soonest time or possible time. Action firing line. Ang sabat naman ni Colonel Henry Binyas sa official statement kagin post sa PIO Facebook page, nagasiling, in response to the instruction of the Honorable Mayor, I directed the Chief of Police and the investigators on case to thoroughly investigate the case and give justice to the death of the victim. Action firing line. Likewise, the assistance of other PNP units in the island such as Regional Intelligence Division, ang CIDG, and RDEU was also sought for the speedy solution of the case. Action firing line. Tila tawon tani ko na nung latest, kay kuno may ara na sila inisyal nga ginatutukan nga mo ini ang utok kag may kaymuan sining makasilig ni nga krimen. Action firing line. Makasilig ni in the sense nga tingi mo ginbiktima ya inosente ini. Mayo ang pagpangabuhi niya matawhay sa sulod sang puluyan niya. Ginsulod mo lang ginhalitan ang lain pa kay nga asawa. Ang kondisyon niya hindi pa ni may baluan after nga naglukso sa ikadwa nga panalgan sa ilabalay. Grabing kulba guro sa asawa, tining kakita sina. O may mga fractured sa iya sining nga lawas. Anong latest nga medical bulletin sa asawa baluon ta karon? Action firing line. Nano pagin ang dalagko nga mga balita kay kun parte sa mga cases o nagluluntad nga mga insidente sa palibot sa probinsya damo ang mga ginpangtiro nga patay mo, may kagawad sa San Carlos. May tao dito sa may Kabankalan nga gintiro man. Nagbalos sa Dumaguete, may kapitan man to gintiro, patay man. So siling ko na nung krimen nga dugo pa indis-indis kita, nagapinalumbaan ay kadamo sa mga crime. Ang nga nagaluluntad nga hindi mo bla mapulong, gulpiada lang. Luwas iya sa mga ginabiktima sa riding in tandem, nga ginapamatay, ti pariyosin niyo, crime against sa property sang tao, kag pagpatay
Nano na ning kakatabo sa mong kalibutan man? Action firing line. Epekto na bala ini sang kapigaduhon kag survival stage bangod sa COVID-19 na amo nang gusto tay balawon sa mga otoridad ta diri sa palibot sang Metro Bacolod na sa Police Station number 4 kung ano na ang nalabutan sang ila sini nga investigation. Action firing line. Nano pagid ang pilang kamadalag ko nga balita diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ma-check kita karon sa report man ni Aksyon Marlon Hinovia. Pero sa Bacolod City Government, pila ka transport group nagpadala sang sulat sa SP nga nagapangabay nga istrikto nga ipatuman ang 50% nga pasahero sa PUJ. Action firing Anong line. butang balon sining 50%? Liwaton nilang disenyo sa makahana o kung mga division ginbutang nila. Action firing line. Sanggunian panlunsod nagpasar sang resolusyon nga nagapalambot sang simpatiya sa pamilya Kuangko o napatay ng isa ka business tycoon kilala nga negosyante kag of course nagauyat mataas nga leader, political leader for that matter nga damo mga miyembro diri sa Negros kag Bacolod. Action firing line. Si Mr. o former Ambassador Danding Kuangko, tinagtaliwan ini siya. Now, may mga mensahe nga ginapagwa ang mga local official sa probinsya, kag diri man sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Kag pila pagid karon ka mga development sa bahin sang balita diri sa probinsya. 3 ka mailisay bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Kag talisay non repatriated OFW fully recovered na sa COVID-19. Amo nang good news nga ginahulat taya. Action firing line. Pero take note nga mga cases nga nagaka-record sa Bacolod kag probinsya, kalabanan sini mga locally stranded individuals kag mga OFW or returning residents. Tibalon ta na karon kay ang ginapaabot tayamo ning pagbalik sang commercial nga pagbiyahe sa Bacolod, Iloilo kay hindi man pwedeng Cebu nga magtabok na sila diri sa aton sa Negros mo, nga mag-travel na sila di, nga magpinagusto lang sulod sa Negros Island, no? Diri sa aton in particular sa Negros Occidental. Action firing line. Tigaling kay ang Malacanang, ang kinalain lang siya mo ni. Extended ang Modified General Community Quarantine o galing lang kay may mga bag-uhon no, sa maging patuman sa sulod sang 15 dias nga ang probinsya kag Bacolod ginpaidalom sa MGCQ. Now, ari ay ang parte lang sa pag-harmonize, pag-synchronize sang plano sang Iloilo kag Bacolod, budlayo, nabudlayan sila nano man, nano tabo sini magintugyanan sa mga mayor sang Iloilo kag Bacolod, nanong natabo sa inyo? Action firing line. Ibaloon na itong lagay Mr. Frank Carbon kay ang problema subong, why gipagid diya maplastar, nagalibog man ang ulo sa marina. No, kaya ang marina hindi man kahimos ang desisyon kung ano ang mga regulasyon, mabalik na ginman bala ang biyahe sa fast craft, saan ini mag-umpisa, sino ba lang dapat i-allow nga magbiyahe kung mag-umpisa na ginman no, ang trips or commercial trips sang mga fast craft, tina makalilibog yapon, kay wano ay pagidya sang konkreto yapon na guidelines. Kaya seto, ang aton sining nga mga opisyales sa Bacolod kag Iloilo. At the same time, i-check naman sa province, nano yung ila gusto matabo mandre. Action firing line. Pero ang klaro initially, nag-istorya kami ni Mr. Frank Carbon kaina, wala pagid sila ibalo kung anong matabo sa ila sini, ang pagbiyahe ko may biyahe, ginman. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton nga pagpangalagad is Mr. Frank Carbon, operator sang Wisam Express, no, diri sa Bacolod. Sir Frank, how are you? May gabi. Oo, art pa yung gabi. Sige, go ahead. Sige, salamat gid sa time nagtawag gid ko sa imo kay siling ko nano iniman kahapon wa ita duty ga monitor lang ko siling ko
abi ko ni Pio na nga within today may ara na sang agreement nga mapirmahan, kasugtanan nga malagdaan ang Bacolod, ang Iloilo City, but until today do why gid sang update what will happen sa inyo sining ginapabot nga pag-umpisa sang commercial trips ang inyong mga fast craft, sir? Ang art gata ka background anay para ang kapalamati mo ka klarado maglalabla. Okay. Kami supposed to be June 16. Si Mayor Bing kag si Mayor Jerry Triñas sang Iloilo makapagwa sila EO. Okay. Oo. Di nag-istorya sila nga dapat ang EO pareho. No? Kung ano ang pwede, sino nga tao pwede pasakyon, amo man sa Iloilo mo sa Bacolod. Okay. Kung ano ang hindi pasakyon, pareho man. Kung bala may papilis pa o travel pass nga pangayoon, ara man. Meaning, in short, dapat pareho, no? Ang ilang EO, health protocols, and the person kung sino kasakay. Okay. It turned out, pagwa sang EO, nag-meeting dayon ang Marina, dala tong mga EO. It looks like ara ang mga Coast Guard, PPA, ano, ang tanang nga kwan. It looks like daw ang ilang interpretation niya daw lain ng Sililo, lain man si Bacolod daw di confusing ni budlay ni implementar. Ika gimpabalo dayon sa City o Iloilo, pabalo man sa Bacolod. Nagsuglanon man kami kagabi ni John Sowita, kay daw siya na kunong ginabinlan sa executive branch o sa mayor's office na magsuglanon sa Iloilo parte sa executive order. Isling niya today, last days ko ma-meeting siya, arang Itagay-Lilo, arang Coast Guard, tanan. Para more or less, ma-reconcile na gid sa mga pariyo na gid Tigotel Mayo na nga mga face-to-face. So meaning, Sir Frank, ma-meeting pa sila alas 10 ng gabi? Kinasang aga. Kinasang aga. Sila kunong kinasang aga. Okay. Oo, supposed to be by now, guro. Tapos na sila meeting, ang Tigilo, tapos man, they could be exchanging now. Sang ilang, kung anong unod, sang ilang, amended nga EO, no? Nilang nga duwa. So, okay. I don't know if kung makapagwa sila buwas sang amended nga pariyo na gid ang duwa ka syudad sang ilang mga executive order o para guided properly ang tanan-tanan. Pero kailan na dayon ang meeting niyo upod iya sa Marina kag Philippine Coast Guard? Nag-meeting sila din ang mga Zoom, ang hindi ka-attend, Zoom and everything. Ako itong agreement na come up sila nga kulaton na lang. Draw up sila. No? Draw up sila amended na EO o kon joint EO. Okay. Ang Marina, ganyan gitling sabi, joint EO na lang, isa na lang ka papel, katurmahan nyo para way nag-edkuan. Tapos sana maglain pa. I don't know kung anong sundo nila. Joint sila or kada isa-isa, may ara nga kambyoan na lang sila. Okay. So probably tonight, they're working on it. Hopefully early morning or buwan sa aga, mayara kita guide na get EO nga clear nga pariyo ng Iloilo kag Bacolod nga post-implementar. No? Sang duwa ka puerto. So in other words, duwag gid chance pa nga magka-kick off o kung maka-umpisa ang biyahe ni boss? Sa aga, wala kay pangitaon sa pag-EO kung lantaon, kung pariyo na. Kung early morning lang to basi sa late afternoon basi makakahalin kita or at the late siguro 19 no? Okay. 19. Sige. 19. Aha. So, anyway, masip lang ko very quickly kay actually gina-try ko man makontak ang mga city officials na diri sa Bacolod agon na mag-update sila. Pero sir, kuhaan na lang ka reaction mo o may isa ka foreign national Pinay ang asawa kay ina sinunod ang puluyan nila lain sila kay ang tuyo posible mangawat or hold up ang kunano ni hindi pa ma-establish sa investigation sa pulis pero ang subo iya kay napatay ang victim. Bati ko daw ginpatay nila to. Gintiro ginlan patay giya. Kuno to. Ang apelyido sa to daw foreign sounding no. Ang apelyido sa to. Ito tiro nila to sa sulod sa balay patay ito. Kaya mo na si nang dasling tabla na nag-istorya ta nagliligad nga kuan adlaw.
tungod sa kapagaduhon sa postguard pasulod si Post Muertos, Okay. kani ang pwersa sa atong kapulisan, since daw why naman sila sa mga checkpoint, no, and everything, isaylo na nila sa crime prevention and detection. Okay. Matagi, to sa todo, ginsino todo, pulis pa to ganing gitiro to sa mga lugar to. No, tisabong amo naman attempt naman I think kabalo ng pulis, amo ning nga season, ang crime against property, si dalar na isa against sa life man Gasaka na siya, gasaka to kapigaduhon, Post Muertos, lugaran, pag-inisang COVID, daw kabalo ng pulis ka, nga medyo alarming na siya, medyo ining-simpo, dapat aragin sila sa dalan, sige, get surveillance, prevention, detection, no? Double time sila, double time, hindi nga itong kapulisan. Kabalo na sila nga, amo ni nga simpo, daw may akuan na sila, tawag nila bla, daw crime clock, Okay. Scientific man ang ilang nga study mo. Aha. Oo. Actually, ito yung mga preparation na nila, the whole year, ara na sa template nila, abo na siya kabulan, Yes. na ginasunod na lang nila, tigaling, unexpectedly, Aria, ang problema, ang nagsulod to galing, ang hindi kasi kwawi, bala kaya makon may high-powered firearms ang bit-bit nila? Ha? High-powered? Tomido. Ha? Tiyan mo ng delikado, kay titagpilas la kabilog, nasun simultaneously, ang plano nila, to paray nga balay, isudlo nila, tisili ko na, ano na niya nga, kaisog na ni sila yaw? Medyo organisado, mas dako ang grupo, no? Okay. Siya sure, ang atong kapulisan, alarm na sila. Okay. Anyway. Kabalo na sila kung sinong posible. Kaya kabudlay man sa buong mga tungod, kaya lockdown man ang atong mga border. Kaya kung sino narin lang na day. Sino mga tulutunto, butang tabi, halimbawa, kung nagalin na siya pangayaw, walin sa iba ng mga probinsya, budlayan na sila magsulod sa mga border. Taan nila siguro kung nag-helicopter sila, nagsakay lang sa parachute, naglukso. Na kasi gabi daw parohinog, di ka muna yung parohinog, iti yung summit to, ka muna yung Wayman Barco. Maglusot di? Hopefully, dahil nila na pangitao, hindi sila kapalagyo, hindi sila katabok sa Dazon nga isla, hindi nakasaylo sa Orienta. Okay. Mudlay man magtabok sa Cebu, no? Oo. Hoy, masalaan kayo mo to karon nga kapin pa kunway kaya sang authority to travel, dason mag-check to kung may mga bit kay mo yung armas, delikado. Anyway, follow up na mo sa police na kung anong latest updates investigation nila. On that note, Sir Frank, salamat, Kid. So, Art, salamat. Nami tani kung may dapotuman sila ni Ilsid, kung sino na dapat. Yes, sir, I will. Si George Tabla, no? Okay. Kung siya gidman ang gintulinan ni Mayor da, nag-draw up na siyang ano. Okay. I'm sure aran man ang legal bro, aran man natin kay may legal aspects man eh. Health and legal, gina-combination. Sige. Sir Frank, salamat, Kid. Si Attorney Bayatan, no? Bayatan. Si Attorney Bayatan. Yes, sir. Diba, si madabot ng bansa kag mapanak sa glanon. Okay. Sir Frank, salamat din sa time o yung gabisi mo. Anytime. Thank you, Vidar. Salamat. Action firing line. Mr. Frank Carbon, ang operator sa Wisam Express, ti problema nila subong, ti siyempre hindi man maka-decide ayon ang Marina upod sa Philippine Coast Guard, anong himuon nila, na? Kay tiyamakon mo, hindi pa natapos ang why pa bala ma-synchronize, why pa nagahilituhog, kang hindi pa pariho, kay dapat sini, kung anong guidelines yung iset sa Iloilo, the same ina sa Bacolod, no? Kay kung may maglain dira kag diferensya, magkonflikto, problema na no? Karon kung nga aton diya mas istrikto, may magtabok di, may mga swabbing o nano pangimuon, sa Iloilo ya wala karon kundi mareklamo to ya karon ng taga Iloilo, o kag nano ini man. Ang pag-insindi, kung may mga statement magani nga nagwa sa kay Mayor, kati mangin free-flowing mo, no? Ang pagsinulod na sa mga pasayro, when you say free-flowing, kung iba gusto lang na iya sinulod, o ti dapat maklaro ini, para nga hindi man,
magsala ang tawo nga nagapamangkot agud may baluan ta kung ano gid ang guidelines ti galing hasta subongo siling ni Vice Mayor Elcid, sige pa ang meeting nila, no? Upod sa pila ka mga local officials, kung ano gid ang himuon, abot ang Iloilo, ano na ang ila desisyon to ha? Action firing line. Amo ni siyang diferensya kay sa siniya nga extended MGCQ, wala sang guidelines sa ginpagawa Manila, alin siyang una to ya, nga ang tanan nga MGCQ, matamod lang sa guidelines nga ginpagwa national guidelines no sang National Interagency Task Force na tiya mo lang tong sundon dayon no kita mo sa una to paggambal sang National IATF angkas sa motor hindi pwede ginabawal ti may bisan i-consider ni sa mga local officials kung magagi kag magaglabay ka sa LTO dakpon ka. Action firing line. Because may guidelines ang national. Ti subong yang kinalain, although extended kita until June 30, hindi pa klaro kung ano gid ang matabo sini, ina ang ginestoryanta subong ang biyahe sang mga fast craft. Action firing line. Di kung hindi synchronize, kaluluoy ang passenger, insakto na, no? Sunod di kay Mr. Roger Montalvo, kaluluoy gid kay ti kung lain karon to ang ipatuman sang Iloilo nga guidelines. Ang regulation nila to kung lain. Oh, may kadtuon kasi Iloilo to nga importante mabudlayan ka sang ila naman nga mga requirements. In the same manner kung maglain naman kita diri sa Bacolod, ang mga taga Iloilo nga magkadto di mabudlayan man. Action firing line. Tiway pa ni siguro kung saan o matapos saan o ayan makahuman sang isa ka kasugtanan agreement ang Iloilo kag ang Negros Iloilo kag ang Bacolod no parte sa sining mga guidelines ti winisi port bisan ang mga taga-probinsya diri ni sila galabay sa Bacolod mo o ari di ang puerto sa ato nalin sa Banago unless nga ini mga naga-travel pa Cebu nga dito sila gadungka sa Escalante sa Northern Negros ang taga-Gimaras nga may aras sa mga magagmay nga mga bangka nga nagatabok man Gimaras pakadto sa Valladolid may ari man diri somewhere in Cadiz no kag mga banwa kag syudad Action firing line. nga may mga biyahe sa mga gagmay nga mga motor bangka pero tina sa gihapon magapadayon nga regulated man now i-check naton karon si Governor Eugenio Bong Lacson kulano ang masunod diri kay bisan si Gob sumong galibog man ang si Gobia daw ang probinsya daw kadasig sila mag-decide sa makatulad sinimo mga sitwasyon nga kinanglanon nga temprano pa matagan balas sang information ang publiko na may ideya na nga daan ng pumuluyo kung ano ang mga himuon kay tiding kakita sina gapamangkot damo ga pinanawag tidayon ang inyong biyahe da nya boss mo bisa na sa Bacolod pagkadto sa Iloilo tiway ka sang masabat. Anong pagsabat mo? Kay way pa mahuman gani ang ila sini ginahimo nga mga guidelines. Action firing Alas line. 7:33 Action Radio Philippine Standard Time magpadala lang palihog sa inyo sini mga mensahe sa aton na available nga chatroom sa Facebook page sa Action Radio. No, Bacolod i-search mo lang kung may Facebook account ka, may ara ka internet connection automatic mag-a-appear ang link nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Action firing line. Available man kita sa YouTube nga pwede ninyo mabatian ang mga balita kag informasyon nga aton ginadulong kada gabi. Action firing line. Labi na gidiri sa Action Firing Line kay sa iban pagin nga News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Pagbalik ta karon, ibaloon ta niya sa probinsya. Kag mga report man kag update with Action Marlon Hinobia. Ang kaso sang COVID hindi lawlaho gidagyapon. In fact sa national may mga update o may mga development kabisan ang talatapan sang Department of Justice may pilag ka mga opisina na nga subong apektado bangod may mga cases nga nagpositibo sa COVID-19 no why mo gina-expect balang bangod nga ang tao bisan asymptomatic when si asymptomatic why ka sa makita nga sintomas lawas niya pero
positibo siya sa COVID-19. Action firing line. Diya mo nang isagid ka problema nga bantayan taya kay ang isa ka tawo nga nagpositibo sa COVID-19, why na siya gani kabalo mo? Nga positibo na siya unless nga magpakuha siya sang swab sample kag padala dito sa RT-PCR test o kung ipadala sa laboratory para sa RT-PCR test. Pero kung nagalagaw-lagaw sa iya, pwede siya mangin carrier o kung makadala, makalaton sa iya sini masalamuha o kung maupo dira sang COVID-19 nga virus. Action firing line. Pero dugangan tayo ni karon kag pila ka mga update kag development sa Bacolod kay wifi matapos tubtub subong ang meeting no plus ring panibago update sa kaso nga pagsulod sa puluyan sa Bilya National nakabugtaw gintero patay. Tinano ini nanong latest update may natumod na organized nga grupo ni bala ang manihar sini ina ang aton tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
kita sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga
pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasan. Firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:46 na. I-plastar ko ni Karono ang actually may pagwa diri nga salient feature ang taga City Government of Bacolod party sa idalom sing MGCQ no nga extended, pero mas nami ni kung matapos kita ni ang may mga ginaplan sa kag may ginahuman pa sila subong nga i-add on posible ni sa regulation gipagwa nila no sa mangin supplemental o supplement sa sining executive order nga ginpapanaog ni Mayor Bing. Action firing line. Mangalibog ang ulo sa publiko mo kung ano ang matabo. Pero ang iban dapat ang iban niya pakabalo nga ti extended. Ang iban niya kung pa astahon mo do ga pinagusto na lang lagaw. Ang iban gani ang social distancing kag ang pag sok-sok sa face mask do ginakalipatan na nila. Action firing line. May nga bilang dira kay Marjon Pilingon, araman si Engineer Raul Velasco, Giselle Itabag Alvarez, si Sir Renato Noveros ang LTO, Giovanni Duran Trisfuentes. May nga bidra, araman si Sir Ernie Pinida, Executive Assistant ni Mayor Bing, Giovanni Duran Trisfuentes, nabasa ko nagali. May Marca Berte, Winston Goles, may nga bidra sa imo, may lang nga pag-monitor kay Sir Andy Delgado, no? Ani Calderon, Giselle Mundiar, Alan Gigato, kag Bobby Munoz, may gabi man. Action firing line. Ang iban karon na lang dugay-dugay. Naunahon ko lang standby action Marlon Hinubia, mga balita gikan sa provincial capital. I-follow up ko lang ang kaso nga nagluntad kaina nga pagsulod sa Puruyan sining isa ka foreign national nga tigin kamatay na gid matapos gintero sining grupo or ginapatihan di magnubo sa apat nimo ka mga persona nga nagsulod sa Puruyan sang isa ka foreigner nga ang lain sinitiruan gid siya ti paglutang sa iya ang igo mapatal pabi o kunaragid sa lawas mo nga daw hindi ka lang maka atibawas ti patay. Nang question sini mo ni. Nga ang do grabing kaisog na gid sini nga tawo iyang kung sino man sini. Amay kaimuan sa krimen nga may aras legat simpre of course may mga monitoring may gurong ginimo. Surveillance bala kung sino ang ila target nga biktimahon.
tinakita nila posible ang soft target sinimo ni mga tawo nga kapin pa kun makita na may pulupundo ka ti amo giningwa niya ho. Action firing line. Ti sinulod nila iya. Ang driver nagingagaw pati amo man tugan ni nagdala sa ospital. Matapos nga nagtawag pa to ang mismo mga amo niya nga ti amo na may nagsulod nga mga tao sa balay nila to. O ti ang sadya kay na kagwa ining foreign national ang i-check ta kung bala na no ini nagbato ni siya na nung latest nga update subong sa investigation sang kapulisan. Action firing line. Kay parang mapa-explicar ta ni sila. Kay si Sir Heber kay na to galibog man ang ulo niya mo gasigit to siya kay na investigate kay may mga report kundi ang natabo hindi lang yung balay ni sang Bilya National ang stupad to sang balay to do tuyo man sudlon ni sang upod pa no sadtong nagpatay sa sining foreigner. Action firing line. May mga report pa gani nga may iban mga subdivision na ginalibot kag gina-target man sila. Ti magamuni din ni ang seguridad ta sini magamuni man. Kagulpiada ka lang iya, pitik sinta siya kung hinali makita nila nga pwede kasudlon kagun armado sila. Ang imo bi armas balay mo to binangon ano pagbahato mo ni sila yung magamuni man. Action firing line. Alas 7:51 na pero maki-update kita na sa hepe sang police station number 4. Ti siyempre kung anong update man isang ila sining nga ginpatigayon nga investigation. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton nga pagpangalagad is Police Major siya dino, Charles Hever sa aton nga linya. Sir, Major, may gabi si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Yes sir, magabi man kag may gabi sa aton mga listeners sa Action Radio. Salamat ki sa time ginatag sa Action Radio. Sir, si Action Art, i-check ko lang ay nano ang latest nga investigation nyo. At least na determine ta na sir kay inato na muno mo do mayara na kamo sa ginatutukan nga mga person of interest sa siling kaso. Nanong latest ni sir? Ang ongoing sir ang aton nga investigation sa ining persons of interest naton. So far, gapangita pa kita mga possible witness nga magta sa yung informasyon ka posible nga pakabulig man sa aton sa pagsulbag sa kaso. Okay. So bali ang pag-establish naton sa investigation sir nano ini organized nga grupo, individual lang, natabuan lang kag may confirmation na tanong armas sir ang gingamit nila? May confirmation na nga may mga armas hindi sila nga based sa allegations ng witness sa insidente nga wherein nakita ining apat ka suspetsado. Okay. Nga may long firearms inyang iban nila nga kaupdanan. Sus. So ma-determine nato nina kung magabot na ang result sa crime lab. Okay. Kung ano exactly nga identification sang firearm nga posible nila gingamit. Okay, so magsiling ka long firearm medyo mahambal na to na high powered ini nga pusil. Yes sir, possible mga consider natin rifles, mga consider natin nga long firearms. Okay. Sir, sa inyo ginapaglantaw dito na naman ginplanuhan gid posible lawig na ning nga tiempo nga kilatis nila kag gina-surveillance ni ang puloy-an sang foreigner? Ongoing subong sa atong investigation, initially may mga gina-interview kita. Okay. Nga parte sa mga naga-casing dira sa area kag naga-monitor, so amo pa nang aton nga ginatutukan man. Nga posible may partisipasyon sa ining krimen.
Okay. So, hindi kita loyag, no, nga ma-divulge manina, agud nga, hindi Manila, blama, ang mga suspect kung ga-monitor ginman, at least, hindi sila kabaloing, sila gali naman ang target ninyo, pero, more or less, anong mapasalig na to, sir, optimistic ka nga masolve ni sa Station 4 ang kaso, kang madakpan ni, matikma ni mga suspect? Sa matter of SOP, sir, every time nga may mga incident sa area, sa amon nga kahit bilang pulis, sa amon ginatungawaan, sa amon masarangan nga masulbar ang mga kaso nga nagluntad sa amon nga area. So, amon inasubong nga kami dire sa Station 4, kag tabulid man sang headquarters group there sa BCPO. Okay. Kag sa other units sa PNP, nag-coordinate kita, inimo lang to ng tanan para mabuligan ini mga masolbar ng kaso. At least nagabulig man ano kag may cooperation man siguro ang mga residentes tupad nga posible makabulig sa inyong investigation. So yes sir, itapagin na madako mabulig sa mga tao dira sa palibot sa atod ng investigation. Sir, sa publiko, sa pumuluyong nga monitor subong, nga basi makabulig pagidatag information, may ara ka mensahe sila. So yes sir, kami sa Police Station 8 no, nag-aapila. Station 4 guro sir, basi Station 4 gili sir. Kabalo ko na maguhan ka kay bag-o ko pa malang naduduwa ka malang kasimada sir no? Yes sir, ang muna bago pa lang ko matuwig sa sorry sir. Yes sir. Sa India pa din no, sa kapulisan dire sa Station 4. Kami nagapangayog isang bulig, nag-aapila kami. Isang mga tao nga posible nakasaksi, nakawitness, may nagbalaan sa ining nga insidente. Hindi gid mo pangduwa ang buligan tayo ng biktima para matagan masing hustisya. Okay. Sir, kumusta galitong asawa niya? Ang latest nga medical bulletin, kumusta na to? Stable naman? Yes sir, nagkanta kita sing interview sa iya. Okay naman to siya. Admitted siya sa pribadong hospital kag mayo naman iyang medical condition. Okay. Sige, on that note, Police Major Charles Hever, salamat ki sa time, sir, kag may gabi si mo. May gabi man, sir. Action firing line. Alas 7:57. Grabe, man niya kay bag-o naman nga challenge kay Police Major Charles Hever. Can you imagine, 2 weeks pa lang siya sa Station 4. Tiyari naman, bag-o naman niyo. Ang ginalukdo niya, panibag-o naman nga misyon, kag panibag-o niya naman, nga trabaho, nga kinanglan, isulbaron nining krimen, no? May napatay mo, isa ka foreign national. Action firing line. Tiyan mo na gani nga siling ko, basta maghambal ka nga peace and order, kag may crime, that is of everybody's concern kay sinabiluyag yaman, nga ara ka naging sa balay mo, may ara ka naging ginbutang gani nga kudal o kon ginbut pamtangan mo na ginambalay mo sang pader, agun nga hindi dali-dali makasulod ang mga intruders o kung sino man ang tao yung may malain nga plano, pero tiyo, can you imagine? Ginguba pa yung grills mo para makasulod lang, and then gingapos pa ni ang utod sang asawa, sang foreigner, kag way labot sina. Diba, kung mo gintiro pag ginila iya, no, gintiro pag ining victim nga action firing line. Victim nga tinapatay ginbawian gisang kabuhi. As of today, siling ni Major Charles Hever, tisiki magkunong ila sin investigation pa. May persons of interest man sila. Ang ako lang gani amo ni. Kabay pa inang persons of interest, ginambal sa pulis, may madakpan kang masulbar sila. Kaya hindi ko yung magpating kung mag-operate ining mga sindikato, wala ni isang surveillance ngay moon.
wala ini sang pagpanilag nga himuon, hindi man pwede, bisan kawatan ka kung nano ka man ka organisado, kung organized crime group, gid man, hindi niya dali-dali nga maglusob lang sa isang lugar, nga waay kakaintindi, kagay balo kung sino nagilistar da. Anong purpose mo masulod ka da, para nga may kwaon ka, ti ano karon kon palaberde lang niya, kumuda ko ang balay, sudlon mo, wala ka man abisang monitoring kag surveillance nga gusto, kundi nagruya ka lang galawas mo karon kung pagsulod mo ng puloy-an, why day ang mga amo, that is number one. Why day ang target mo karon nga, bisan may background kapag ano, may diya ka nga mo ng puloy-an sang isa ka tawo, katulad sining puloy-an ni Carl Nolens nga isa iya ka Bilja National. Timakon mo na igo iniho, patay. Dira sa area sa Villangila Subdivision, Barangay Villamonte. Action firing line. Dira nga akong challenge, police mo ni. Since nga may ginamention naman kamo, nga may ara sang person of interest, hopefully madakpan ni sila kay kung pabayaan yun ni kadelikado, may long firearm ang ginagamit to. Ti karon kon hinali ning pabayaan, tagagdamo pa sila biktimahon. Hindi lang niya kay ang ila ginabiktima, inang by chance ba lang nga hold up po ng tao along the way kung maagyan nila, iniya hindi ni, lain niya nga system, lain niya nga pamaging ila, din kakita nga, sudlon mo yas, balay, o kag kung mabugtawan mo, paburutan niya kakaroon na sang long firearm niya nga, I presume M16. Action firing line. Hindi man pwede nga magsulod sila dira sa subdivision nga kung may long firearms ikaw nga dala, malakat kay mo ya. Kaya posible man nga magsulod ka sa subdivision, gauribay ka sang long firearms, sige, galakat ka lang imos dalan, o kung di damo makakita sa imo da. So meaning, madala ka gid sa lakyan, para nga hindi hilmonon, di makita nga may bit-bit kamong armas eh. Action firing line. Tisin o ini. Ang mga tao nga may kaymuan sining krimen. No? Kay ang mga puloy-an karon nga wala niya sang, bisan may kudal ka pa, kung pwede sudlon sinin nila, kundi matiyagay mo kadlok eh. Action firing line. Si Merly Gonzaga, siling niya may gabi, monitor siya sa Lihods, din naman. Ani Martinez Palad, watching live in Facebook here in Barangay 31, Martinez family. Orlin Vergara Hinzole, araman si Rose Iscote, may gabi dira sa imo. Action firing line. Josel Mondiar, greet lang, happy birthday. Ay, birthday ni Subong. Sige, happy birthday dira sa kay Migo Kugida. Maing. Balo ka na. Dennis Richard Tibor, Roma. Roma family sa San Enrique, salamat gid. Jeril Marandi Gadudo. Joy Ski, watching live here in Felisa, tami ako ng family Domipig, Sambarangay Kabog, kag Morandi o Morandante family, sang Spar 14, Barangay Bunga DSB, may lang nga pag-monitor ko na, thank you gid. Sinini Sanchez Parcon, Alma Lopez, gapamati man ko no, si Azer Baker Short, Inday Blaza, thank you. Mary Ann Fortaliza, thank you man. Bro Kano Orita, may gabi man Drasimos, sa taga Moises sa Padilla. Action Bia firing Jonathan, line. may gabi man Ibrahim Makiran, Kinshen Martisano Polidario, niya ang port sa Tabuelan, Cebu, Tabok Escalante, gutom na ang mga na-stranded dito. Uy, di paano sila kabalik diri kay, halimbawa na-stranded ka dito, kapin pa may ginpagawa naman, sumong panibago naman nga, panibago naman nga nga executive order mayor nila sa Tabuelan to. Action firing line. May Saison, may gabi man, Alin Transporto. Good evening lang dra. Alma Lopez, Inting Biboso, sa Silin Homes, may gabi. Annalyn Hardinico, sa Bago City siya. Si Sir Bobby Munoz, monitorman sa Talisay. Rufi Libran, monitor sa Kabankalan. Rosalie Cabusilio. O sige, may gabi dra. Sinaida Tumayan, Maria Mahilom Tihok Duayan,
Erwin Gonzales, gamonitor man, Almira Lim, Malasarte. Action firing Ang line. iban karon na lang dugay-dugay, kadtuan tanay si Akson Marlon Hinovia, sang provincial capital, mga update, okay, why mag-obligation Akson Oliver, no? Ayaw man alas 8. Anyway, i-check ko anay mga update sa provincial capital with Akson na Marlon Hinovia antes kita mag-pause for some commercial break. Siling siyang kumpari, kung siling nga manugsukot lang ganyan, ka na, ano yung paihan, may armas nga single shot, nga automatic, ay tuod, no? Action firing line. Do pare yun na siyang istorya mo bla pare, nga may tao nga nagamait, nga nagapanghangkat away, nga nagasinggitan sa lugar nila to, kay nakainom, ti kaisog, sige singgitan, ngita inkwentro away, naging guan sang tupad balay nga may bitbit armas, ginangkat niya pang palukpan siya. Action firing line. Ay, ang pobre ay pinalukpan tuod sang iya tupad balay. Man ka pakilala, may isog mo. Pagsigabong sa pusil sang iya nga ingod balay nga balya siya baw. Nami ba? Tunog pusil niya ba? Action firing line. Diway na to nag-react pang ingod balaya, nagsulod na lang eh. Anyway, katuan ta si Akson Marlon Hinovia for some update, no, gikan iya sa Kapitolyo Provincial, kay may bag-o naman eh. Nga mga record subong sa provincial capital kon parte sa probinsya kon COVID-19 ang update sini baloon ta with Akson Marlon. No, kay ti samtang nga nagadamo ang nagapinauli nga mga LSI kag OFW ang ginagakakibang kitaya sa number of patients kag mismo ang naga-positive. Kay sa tuod lang diri sa aton kun local transmission, duay gin man tiya dapat kakulbaan pasubong mo. Pero aring update gikan sa provincial capital. Capital reports. Let's have Akson Marlon Hinovia. Akson Marlon, may gabi, please come in. Action Art, unahon ko lang ang bad news para sa Negros Occidental kay subong adlaw at lugid ka mga taga Negros Occidental ang nagdugang sa kadamuon sa mga kaso sa COVID positive na pasyente based ini sa report man sa Department of Health Western Visayas. Lun sa mga LSI, locally stranded individuals, kundi ang latest nga record 24. So, idugang ining tatlo, 27 na tanan action na art ang kadamuon. Sus din kakita na. 27 na. Sa 27, Akson Marlon, kung ang province ang lantaon nga record, kalabanan gidi OFW kag LSI ni no? Yes, since action art sa mga duha na karukas mana, ang mga nag-positive the LSI returning OFWs. Kining ika-25, 30 anyos nga lalaki ni sa LSI halin sa probinsya sang Bohol. Okay. Ting Bohol action art lapit-lapit man diri sa ato sa Negros Occidental mo. Okay. Ang Bohol Region 7 parts ang Eastern Visayas, nagapuli ni siya sa may banwa sa Ngidubaan. Subong ara siya sa quarantine facility sang Hinubaan. Kay kundi ang LSI action art, pagkatapos kuha sang swab specimen, ginasugat ni sila sang salakyan sang ila sa dingin na pulian nga banwa o konsyudad. Okay. So, kubo kagyan pabalo siya nga positive siya action art sa COVID. Dito sa gindiritso sa quarantine facility sang banwa sa Hinubaan. Dumduman ko ni action art ang Hinubaan. The beach resort to yung ginpili, ginpain sa mayor nila to? Yes, amo to action art. Amo to ang gingamit nila. Kag posible amo ba ni ang ginagamit nila subong bilang quarantine facility. Okay. Sa banwa sa Hinubaan isa. Ang ikapait size, 24 anyos nga lalaki, ilis ay magyapon, ari, amo nang ginabantayan, gitid sang Negros Occidental, ini mga nagahalalin action art sa Cebu. Kay ang ikapait size, halin naman sa Cebu, nagapuli naman siya sa syudad sang Escalante.
So, eskalante quarantine facility man siya. Subong. Ang ika-27, babae ni siyang edad 19 anyos, LSI, halin man sa Cebu, taga-Banwa sang Kawayan naman sa Action Art. Uy. Pero waay na saya ka-quarantine sa Kawayan, dito na sa gindala sa EB Magaluna quarantine facility. I-check na pa Action Art ni ang Kawayan kay kung bala nakapuli ni siya kay LSI sa mo. Kung nakapuli siya sa lugar niya sa Banawasang Kawayan, sigurado Action Art nga may ara gid ni sang contact tracing paghimuon. Pero kung nakapauli siya halimbawa, no, dito sa Kawayan, pila edad niya to? 19. Bata pa, no? 19 years old. Oo. Why isang ginset yaw? Abi ko ng LGO, to sila ni bala ning i-isolate pa ni Ukunano, hindi nagali. Isugaton lang nila, kason ipapulion. Home quarantine Action Art ang tawag. Okay. Pero, kung mga LGU naman niya, na kayara Action Art sang kaugalingon nga quarantine facility, mas ginapagkamaayon nila nga imbis magpuli sa balay ang LSI sa quarantine facility lamang nila anay pati ni Ron tungkol wala pa Action Art sa resulta. Which is good. Which is good idea. Para nga at least hindi ka nang budlayan mula. Kung ikaw LGO, Blackson Marlon, nga limbawa, karon kunara siya sa quarantine facility, temporarily ginabutang while ginahulat ang result, at least, hindi siya maka-contact, maka-istorya, maka-upod, maka-lumilo sa mga paryente, amigo, kag mismo direktang pamilya niya Yes, kung sabay naman sa LSI Action Art nga luya, kaya mag-home quarantine, depende naman na sa iya kung dapat i-stricto agad ang home quarantine niya, hindi sa pangamusta, hindi sa halok sa miyembro ng pamilya ya. Samtang way pa pag-Action Art ang resulta sa ilang sa swab specimen. So muna, 27. Sa 27, ang nag-alalayo sa Action Art, mga siyam naman sila bilog. Ang inang fully recovered na gidala. Siyam. So, ang the rest na, amo na Action Art ang nagahulat sang repeat test nila. Okay. Ang isa di Blau kay kurting kaso ni isang ika-23 Blackson Art niya positive. Aning 35-year-old nga lalaki nga si Ferrer nagabot sa Manila June 3, nagpuli diri sa Negros Occidental June 8, nagabanwa ni sa Binalbagan. Ang first swab test niya samtang araw siya Action Art sa vessel April 28, positive siya. First swab ina siya. Ang second swab niya dito sa ang second swab niya is negative. Ang third swab niya negative gyapon. Pero ang fourth swab niya June 11 ginkuha, June 16 result, nag-positive naman siya. Amo na nga ginbalik sa Action Art sa quarantine facility. Asymptomatic. Now, so, positive, negative, positive. Okay. So, ginbalik siya sa quarantine facility. Ining ika-23 na COVID patient sa Negros Occidental. Okay. Grabe, no? Grabe, abi ko gani kung hindi lang abal sa World Health Organization, sa DOH, nga after 14 days, kusa lang mapatay ang virus. Pero iniyo makita mo sa Marlon, nga may doon nag-evolve ba niya ang mismo virus kung paano siya mag-adapt sa mga nangin host niya ba? Gani man. May nag-asiling Action Art nga depende man sa resistensya kag ikasarang sang tao nga awayon ining kagaw Action Art mo. No, ang hindi tanto makasarang, kaya mo na posible nagabalik positive ang infection sa ila sa ring alawas. So, 27, kaway pang hindi na magdugang nga. Namo Action Art ang ginapabot pa nga mga LSI ag returning OFWs hasta pa rin sa Hunyo 22 ang nakaschedule na yan na sweeper flights. Pero ang sweeper flights Action Art, target sa Negros Occidental,
nga palawig ko ni Tubtob Hunyo 30. Pag July 1, wala balaan. Kung bala, pwede na pahanugutan magbalik ang commercial flights kag commercial trips. Ang sa Talisay City naman ang sunart, medyo lipay yung inanunsyo ni Mayor Neil Lizares na ang kuni kahapon ginanunsyo yung ang tanan nga mga naka-close contact sang una nga nag-positive nga taga-Talisay, negative tanan. Okay. So kung adlaw, may anunsyo man siya, nagapabalo ang sunart sa mga Talisay noon na ang COVID-19 positive sa bulan sa Mayo, natapos na action art ang quarantine, kag ang duwa ka mga repeat test sini negatibo. So fully recovered naman action art ang status sang saning pasyente. Okay. So ginpanugutan na siya na nakapuli sila sa nga balay dara sa may Talisay, pero may pagklaro ang alkalde why di ka kahulugan nga mangin complacent magatag kumpiyansa mga taga Talisay City kay may ara gihapon isa ka positive case dira sila sa nga syudad. Isa Okay. ka suspect, isa ka positive. Kag zero ang probable case sa Talisay City. Yes. Pero Action Marlon, ang sa probinsya, anong gusto gali matabo ni government kung in kaso bala ining mag-resume ang biyahe sang fast craft, nanong gusto nila matabo sa mga taga Negros nga mga pasayro? Ina-action na art, why pa na sang desisyon si Gov Lacson? Why pa na sa naka-decide, kay dari pa lang sila ga-concentrate kung paano maubos na ng sugat, papauli, papalik dari ang mga LSIs Okay. kag returning OFWs. Pero sa mga returning LSI kag OFW, nga ngalin sa Iloilo, pakadto di sa aton, nano ang system nila? Nanong protocol nila sa mungya? Ang isa pa gani action art ka nagwa dari nga balita, kundi si Gov Lacson nagligad, nagsiling nga ang mga LSI halis sa Cebu, pwede makabalik dari pagi sa Puerto sa Escalante. May ginpagwa gali nga executive order ang alkalde sang munisipalidad sang Tabuelan o Tabuelan nga si Raul Quirona. Alas 8:17 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Balikantang nautod nga report ni Action Marlon Hinovia. No, i-check ta siya kay subong way pag hindi may mga changes eh. Action Marlon? Yes, start. Ang proceed. alkalde sang Tabuelan, Cebu, executive order kalindi nga ginpermahan EO number 07 series of 2020 banning sang ferry kag Ruro vessel bound for Negros kag Iloilo Island. Hindi pwede. So, sila mismo nagimo sang executive order ang mayor nga wala iya sa magalinto sila lugar matabok ni sa Negros Occidental. Yes, sa mga action art, ang EO nga ang kaundan sang EO ni Mayor Hiruna. Travel ban sa tanan nga mga outgoing passengers bound for Negros kag Iloilo Island. Pero so far ang Negros may na-record Action Marlon nga may mga LSI pa sa Cebu nga kinanglan pa tani i-repatriate o papulion di saton? Kung LSI action art tabo pa kay sige ang registration mo. No, may ara sang ginapos pa ng provincial government sa mga LSIs nga luyag magpuli dere kung paano sila magkaparehistro. No? Hindi pa gid mabalaan action art kung pila gid ang kanamuon sa di. Mabalaan lang based sa numero sang mga nagparehistro nga luyag magpuli action art. Okay. So, batata naman boss nga adlaw kay alo-adlaw may nagainabot ang sunod nga mga LSIs kag returning OFWs, particular sa ning sweeper flights ang PAL kag Air Asia. Para sa Action Firing Line, report gikan sa Capitol Provincial ang Action na Marlon Hinovia. Una sa balita na sa Action,
sa Bacolod Action Radio. Action firing I-check ta lang ni Karon Dugay mga report man nga may pila ka mga residente nga nagalin no dito sa Balamban sa Cebu. Nga isa man ka lugar nga makonsider na tunti damo man case magsiling ka Cebu iya pertito yung mga kaso sila mo. Action firing line. May nakalusot sining hapon nga nagsakay sa motorized sa bangka padulong diri sa Calatrava. I-check tabing Philippine Coast Guard na nanong ila to aksyonan kung nano ang detalye sini kina-intercept sila o sige operate man ang Philippine Coast Guard mo. Action firing line. Amo nga dapat bala sa mga residente nga aras kilid sa baybayon, mga residente nga nag-star sa pwede nungkaan sa mga motor bangka, bulig kita sa aton authorities because ang away hindi tanan tugyan sa PNP, tugyan sa Coast Guard, tugyan sa kung sino dira. Kita mismo nga pumuluyo, kooperar kita kay ini ang pag-away niya sa virus, hindi lang niya para sa Coast Guard kag sa PNP. Di kakita sa na nga bisan padalaan mo patangki digira ni ti virus niyang kontrata, hindi niya mapatay sang palukpan sang tangki digira. Online sa firing line. Kung may karga giman dira nga mga kun high powered nga mas tangki digira, hindi mo man ni matiro ni hindi gani mo makita ning virus, pero ari sa aton nga linya is Philippine Coast Guard Commander Jansin Binamin. Sir, maayong gabi. Sinart, may gabi sa imo kag sa tanan nga taga-pamati sa imo programa may gabi. Salamat kid sir, nagtawag ko sa imo kay nano ni man may nagdungka yang halin sa Cebu ini kag ano mga residente ni sila sang Calatrava sir nga na-intercept sang unit mo? Sir, ang base sa report niya nakabaton sa aton office 3. So nagtungka diri sa San Isidro no, sa may Banwa sa Kasang Calatrava. Okay. Sila sa Balamban, Cebu. So, through the vigilance man sa aton, ang mga coastal communities, kaya na-report sila sa Coast Guard at sa PNP. Okay. So, bali ang ginsakyan nila, motor bangka, ining gamay lang niya nga bangka? Yes, sir. Balukang Balamban, Calatrava. Subangan lang na sang kuan mo, sa Calatrabang Balamban, Cebu. So, mga more or less 1 hour sa bangka. Ara ka na sa Calatrava. Kung hindi kalibalod ka, kung masarangan lang sa mga motor bangka, ni makalasulod ka gindi, no? Yeah, that is correct, sir. That is why, since nag-quarantine na period kita, okay. Ang aton niya gobernador, no, nagpanumdum din sa aton ng mga coastal municipalities, nga bantayan man ang activate ang ilang bantay dagat, ang coastal communities para mabantayan, especially diri sa area ng Cebu. Okay. No? Safely Cebu. Yes, sir. Yes, sir. So, yes, sir. Balipilak bilog ni sir ang sakay? According sa report, 4 ni sir, no? Si Brian Rose, si Michelle, si Ayan Rosiana, at si Manny Librando. Okay. So, all residents of Barangay Isidro, Calatrava, Negros Occidental. So, bali na stranded sila to, dito yung gali sa Balamban, Cebu? Most likely, sir, amo ng senaryo mo. Kalukat, sa Budlay, na subong magtabok sa through, mag-practice pa lang sa imong travel authority, damo sa mga agyan mo. So, most likely, nag-shortcut ni sila. Okay. So, anong ginimo, sir, after nga ginpadala di sila o kung na-intercept sila, ang LGU na bala sila? Yes, sir. Na-turn over sila sa Calatrava Municipal Health Office. Okay. So, proper disposition. So, most likely, gina-quarantine sila. Sir, anong panugyan mo sa public, sa mga residents, especially ara sa shoreline, pwede makabulig man monitor, basi may mag-attempt man bala because nga gin-istrikto pa yung Cebu to Subong? Yes, sir. Thank you very much no, sa opportunity. Pagi sa imo programa, sir. So, gapil gid ko sa aton niya mga coastal communities, no, especially facing din sa Cebu, na mag-extra vigilance din sila na hindi na sila malutsan sa mga persons no nga halin sa Cebu. Kay balukati sa report na ang Cebu is most likely the epicenter of COVID-19. Okay, okay.
Aside from Calatrava, why naging magkamuna monitor nung iban nga daw mga katulad sining insidente? Mayari ka di sir sa may banda sa may Kawayan area naman. Uy. Ang usually ka kadto dadaya sir mga lindi sa Iloilo na mga antike banda. So do hindi magita mag-worry kasi we are on the same category man sa quarantine. Bagay. Pero So, dili bisan kita- the same kita category, hindi sa gyapon sila ginaalaw nga mag-travel sila using sining mga motor bangka. Yes sir, number one is very unsafe. No? Mhm. Kasi measuring the distance from Kawayan to any means of travel by a sea, it's not safe kung hindi bala siya intended for passengers. Okay. So, amo na siya ginanadaman kasi any eventuality sa dagat kasi magka-tragedy pa. Aha. Sige. So, ang why pagidyan ako gaulat mga mo siya sa instruction sa Marina kag sang local government units sang both LGU, Bacolod and Iloilo sa resumption naman niya sang commercial trips. With regards sa commercial trips naton, sir, ang inibilang Iloilo, Bacolod City naton, ang fast craft, gaulat pa sila sa fine, specific guidelines, no? Okay. I-fine tune pagid ang guidelines between Iloilo and Bacolod. But ang aton yung mga roro passenger vessels, no? Sige na siya. So LSI and A4. Pero kung diri ka magagi sa Banago kay may fast cut da, ang ginaalaw man na natin da ang mga A4 kag ang aton yung mga locally stranded individuals. Sige. On that note, Coast Guard Commander Jansin Binamin, salamat gid sir sa time. Good evening. Sir, salamat at may gabi. Action firing line. Gina-intercept ining apat ka mga persona gikan iya dito sa Balamban sa Cebu. Mga alas 4:02 ining hapon sila nagdungka dira sa Loli Beach Resort, Barangay San Isidro, Calatrava. Action firing line. 19 anyos nga si Brian Rosiana, Michelle Rosiana, 25 years old, Ayan Rosana, 20 years old, Manny Librando, 36 years old, sang San Isidro mismo sa Calatrava. Mula niyang 36 years old ang may asawa ho. Action firing Imposible na stranded dito sa Cebu, nag-attempt o nagtingwa ang magkabalik, tinakadungka gid sila, galing na intercept pagi man sa bulig sang komunidad nga mo nag-report sa otoridad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang life extension Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may Philippine Standard Time, alas 8:37 na. Action Firing Line! Pabalik din sa Action na Firing Line na program sa kalan sa irregular anchorman. Action, Brian Moden, o may gabilan daragalio kay Toto Andro Juanitis, Araman Rosila Castillo, Sir Carlos Ligaspi sang UNOR, Araman si retired Colonel Hintulio, Cesar Lanaria. Thank you gida. Paring Chupoy magbanwad sa may Macau, China. Kumusta da sa inyo? Nag-regard siya sa mga taga-Gilungan sa banwasang Kawayan. Action Firing Line! Halong gida. Mayong China kinukadasig lang to yung ilang pag-contain o akto sa gobyerno nila. At least why niya maglapta sa iban nga mga probinsya, sa iban nga mga lugar. Action Firing Line! Ano oras? Sige, manong Mario de Prado, aga pa. No, kadto lang to nung mga 8 o'clock bukas na. Thank you, Gid. Araman si Ned Sarsipuedes. Gamonitor siya kuno from Melbourne, Australia. Good morning. Mayong gabi na sa inyo. Action Firing Line! Merly Dolido Magallanes watching from Hong Kong. Merly Gonzaga, God bless, watching live here in, nabasa ko na nagilikay na, no? Mayong gabi dira sa imo, sige, ang iban di ko malabutan, pasensya, gida. Ingagawan ta si Action Dale na lang sa last and final stretch sa aton pagpangalagad. Si Vice hindi na siya makontak.
Kay gusto tataning baluon kung anong latest update sa ila si Mayor Bing do alang-alang man no, pangatag sang development today. Kung ano na ni ang matabo, no? May mga swab pa ni, automatic na lang papulion ang mga LSI kag mga returning residents na ano ini ang guidelines. Kay ang guasin ginatugyan na lang sa National IETF diri sa mga LGUs kung paano nila ma-regulate ang mga pauli di sa aton no? Mga stranded bala tong iba nalin sa ang Iloilo ya kag Bacolod mayo ni kay at least ang kategory ta. Kung lang taon mo actually ang cases di gyud man ni pero sa iban nga no nag-problema bla nga may ara local transmission like Cebu. Diri sa aton ang Bacolod kag Iloilo, same lang sila do pareho lang sila. Action firing line. Nga mga OFW kag returning residents lang may cases nga naga-positive pero aring dugang nga mga detalye mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Let's have action Dale Salazar. Action Dale, may gabi please come in. Action Art sa regular session kay Ina sang sangguniang panglungsod na hingagaw pasulod ang resolusyon no nga nagapabutyag man sang sempatiya kag pagpalabot sang pagpakigunong sang mga opisyal no sa Bacolod City sa pamilya Cuangco kasulod ni sang pagtaliwan ni the late Eduardo Danding Cuangco Jr. nga nagtaliwan bangod sang masakit kagabi. Action Art ang si Councilor Dindo Ramos siya ini ang nag-author sang sining resolution na Action Art nga suno sa iyati nagakaangay gid lamang kag mayra man sang basihan ang pagpasar no sang SP sang sining resolution bangod madamo man sang contribution si Sir Cuangco ilabinadri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Isa diri sa mga ginatumod ni Councilor Ramos di ining planta no sang San Miguel Beer dito sa iyang barangay sa area sang barangay Granada. Action Art ang pagsuporta man ni Sir Cuangco sa sports development sang Pilipinas ilabi na nga active gini siya Action Art especially sa pataga sang basketball kag pagdalaman sang multi-million investment diri sa may syudad kag Negros Occidental. Nga sunod sa yati paagi sining mga investment no ni Cuangco kadamo sa mga persona ang nahatagan sang trabaho diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Si Councilor Ramos Action Art membro man ni siya ka National People's Coalition o kon NPC nga political team or partido abi. Sa diin si Cuangco ti siya ini nag-serve no bilang founder sining NPC. Suno siya ti magluwas siya wala labot sa ang ila sining political affiliation ti ang ginbasihan niya sa pagpasa sang resolusyon kundi ang mga nabulig no sa economy sang Bacolod kag Negros ni Cuangco Action Art. Ariwa ang paliaga sang nag-author sa resolusyon City Councilor Dindo Ramos. So, hindi dalita na kay we were informed that nag-pass away na siya kasi damo mo kontribusyon ni Ambassador Cuangco sa Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod. So nakita naton nga may basihan man nga mag-express kita sa aton condolences na siya mga bereaved families ng aton nga former ambassador. Can you cite sir ang iyang mga nabrakan sa sports, isa na no? Siya na ang nagtatagid siyang generosity sa iyang time sa aton nga sports development, especially sa basketball. Second, di sa Miguel Corporation kung aari na di planta, isa mo na siya karason mo nga aari di ang San Miguel plant no? Nga aari sa may barangay namon, sa barangay Granada, dako man na investment, no? Multi-million man investment dalay sa siyudad sa Bacolod kag siyempre sa sa Negros Occidental masin naton nga tiyang plantation no kung sa diin nga ang aton mga durian bigin tanom sa aton nga farmer ambassador kag di damo man ang generate ng employment no sa Negros Occidental tungod man sa iyang investment nga ibutang idi sa probinsya sa Negros Occidental. NTC ka man attorney no? NTC man ko pero regardless kung di na ako nga partido ang aton nga nakita bala kung nga nagpasar kita sa resolution ang iyang contribution more particularly sa fields and business sa siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental.
Action Art na batian si Attorney Dindo Ramos ang nag-author sang sining resolution. Subong nga gabi nagpagwaman sang statement no si Bacolod Mayor Bing Leonadia na suno siya iya siniginakabig nga icon no and natural leader ining nagtaliwan nga si Kuwangko. Action Art suno siya dako gid ang nabulig o kon impact no nga ginhatag niya diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod Government Center. So kaina sa regular session man sang Sangguniang Panglungsod dito gin pasulod Action Art ining sulat no sang pila ka mga transport group sa Bacolod kag Negros Occidental. Lakip na diri ang feedback kag stone hangot ini sa ilang panawagan kag pangabay no sa SP or konseho nga kon mahimo Action Art i-stricto ang pagpatuman sang regulation sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Angot ini sa 50% gid dapat nga seating capacity or passengers ang i-allow nga makasakay sa mga public utility jeepney o kon PUJ diri sa may syudad. Action Art ini siya ang gin-refer sa komitiba ni Councilor Dindo Ramos bilang chair sang Committee on Transportation and Traffic. Action Art. So gin-explain sa aton ni Councilor Dindo Ramos no nati based sa mga observation sa mga transport groups like Sebakda, Stone, kag iban pa, may mga PUJ Action Art nga wala naga-comply no sining regulation or guidelines or protocol kagin pa panaog sang gobyerno national nga hindi bala 50% or more than 50% ang nagasakay diri sa kapampubliko nga salakyan Action Art ani siya contrary or wala nagasunod or naga-comply sa mando or guidelines sang LTFRB National Action Art. So sunod diri kay Councilor Ramos supposedly ang Bacolod City Police Office kag Bacolod Traffic Authority Office amo ini ang duha ka mga implementing agencies or officer Action Art nga dapat magpasiguro nga kung mayara sang mga violation sa mga PUJ drivers pwede ini sila dakpon no nga nag-violate sa guidelines sang LTFRB. Rason nagpanugyan man diri si Councilor Ramos sa mga PUJ driver nga kung mahimo mag-comply gid lamang sa directive sang national government kay para manini sa kayuhan sang tanan bilang precautionary measure kontra COVID-19. So sunod kay Councilor Ramos, kung pulo gid lamang ang seating capacity sa isa ka sasakyan, i-divide mo na sa 50%, 5 gid lamang ang dapat makasakay Action Art. Kung siyam ang seating capacity, i-divide sa 4.5 na Action Art. Pero sunod kay Councilor Ramos, hindi man pwede ito nga, kundi 4 gid lamang ang pwede makasakay sa sina nga PUJ. Kasunod no nga ang mga PUJ diri sa syudad hindi man niya same sizes kundi mayara mga salakyan nga laba-laba, mayara salakyan nga regular size kag mayara man sang salakyan nga nubo abi or hindi siya tuman kadako. Action Art kumbaga mayara sang disparity regarding sila sini nga mga sizes kag maakomodar man nga mga pasahero. Balikan naton si Councilor Dindo Ramos. May mga observation nga may mga mga salakyan nga nasobra sa 50%. So nga man lang kung nag-require man lang sila or nag-request man na sa implementation sa aton nga guidelines. So asapon nga nakita daw wala man na sang issue gid kiti tungod nga kinahanglan gyud man na. Kung ano ang gina-require sa aton nga ang national government, we should have to comply with that. No? So, nataon ta kung bala may aragin man sang hindi compliant sa requirements ng aton IATF national. Supposedly, sino matter ni ma-act ni Bitaw, BCPO, or... Bitaw kag BCPO, no? Pati under na sila sa IATF, sila na ang mga chief implementors ng aton mga guidelines and rules. Ang inasyati, siyempre, nang nag-violate sila sa sang guidelines, ang ilan na da, in fact, they will not be allowed not to operate sa ilang motor vehicle, especially sa mga PJs nila, kung wala sila compliant, hindi sila compliant, no? So, they can be stopped. They cannot be allowed to operate
kung nagpasakay sila more than 50%. Kaya attorney, may masalakyan, mga hindi lang parehas ang sizes. That's why ganito, for example, kung pulo ang yang capacity sa isa, 5 lang ginang ilo nila kati 50%. Kung siyam, dapat apat lang kati 4.5%. Oh, pero based on personal observation attorney, anong Nang pa-inquire naton, how valid ini nga complaint. Kati una, kung ang ilang ginareklamo, basihan mo lang sa aton nga guidelines, sa rules and regulations sang LTFRB, wala naman tali choice bisan sa local, wala tali choice kundi i-implement gid kung anong dapat naton i-implement, no? So, the VTAO, the BCPO, can be required not to implement sang guidelines kung gin-set sang aton nga LTFRB national. Action na matihan si Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Di ka to Committee on nag-interview siya Transportation. may background ng tuko to yaw. Dito sa Session Hall Action Art. May tuko si Session Hall? Sinabi ko rin si dito may guning tuko. Gintanaw ko ni lanta ko si Actionan kasi ko ba sigin pasudlan niya blaka kwanaw? Sound effect. Sound effect? Sila ko may tuko aw? Session Hall. Nagsulod lang tuguro, ano? Naglabay lang. Mga friends na sila. So, mutong ang balik Councilor Dindo Ramos Action Art, wala gid sang mahimo ang mga PUJ drivers kadang LGU kundi mag-comply gid lamang sa mga directives nga ginapapanaog man sang gobyerno nasyonal. Boss nga daw Action Art meron sang important Sige pa meeting sila to, sorry gid to batin, pero why pagid ga sabat sila. Okay, gusto ko tani maibaluan to ko na itong latest sa ila meeting. Actually Action Art lawig-lawig usually ang mga meeting nga ginakandak sa mga city officials naton. Usually nagalabot yung Action Art mga alas 10, alas 11 ang ila sini nga mga post bisa Tiga ka sila violation niya sa curfew ano man sila mga exemption man kay person in kwan gali sila no? Mga working officials kumbaga Action Art. Lipat ko pero ang initial information naton nga nabaton kay Vice Mayor Alcid Familiaran, ang pamangkot balang dira active halin kay Iloilo, pagadto diri sa mga syudad sa Bacolod, ano bala i-quarantine ka pa o kun i-swab. Ang information ginahatag sa to ni Vice Alcid, though hindi pa ni siya official Action Art, since yang balati dapat hulaton gid ang formal executive order o kun joint declaration sa Iloilo kag Bacolod City. Ang bali sa ton no need na nga mag-home quarantine Action Art. Pero sunod ati mas mayo gid nga kulaton ang official nga mando kag protocol nga gin set or gin kasugtan sa Bacolod City kag Iloilo. Ang importante mo lang may uniformity so ano dira ang gin-issue sang Bacolod ang mando ang iga-issue sang Iloilo para at least wala sang conflict kag hindi Alas 8:52 na may ilang dragali sa kay Bachelor siya Puhas. Sige ka monitor man siya. Arak na? Ginapaabot Action Art nga this week. Sabi ko, may nagunay naman liwat ka to. Ko, ikaw naglito. Ginapaabot Action Art nga this week, hopefully, no, or tonight, Abi, or Basa, magwa, no, ining joint declaration sa Bacolod City kag Iloilo angot sa pag-resume kag mga protocol sa mga persona nga mag-iabot no from Bacolod City halin sa syudad or probinsya sang Iloilo. Mas nga daw Action Art ati importante nga event no para sa mga holiday English Bacolod boss no? Holiday wala mang klase kutob sa may mga trabaho additional ilan dira sa Action Art. Pero ang mga government offices, why gid boss? Sirado boss? Wala Action Art, wala gid sang City Health Office basta national holiday o na local holiday, wala man office. I don't know Action Art since ang ila sininga trabaho no karon nga COVID-19 pandemic di kami ka pamangkot di kuno kay may amo na gani ma-process sila certificate may niguro i-check ta para maibaluan nila to no? Correct Action Art. Pwede sila maka-inquire actually no sa Bacolod CHO
promotion page since active man ang ini no nga Facebook page sa City Health Office Action Art. So dira pwede na sila maka-inquire kung bala bukas no ang ila sining office buwas nga adlaw para mag-issue sa mga documents or magpa-konsulta. So buwas nga adlaw temo ni no amo ni siya ang ikaduwa nga tuig nga Bacolod City magasaulog sang Charter Day sa June 18 nga sang una gina-conduct October 19 action art. So mo siya ang second year based man ini sa Republic Act 11146 sa gin-author ni Congressman Greg Gasataya o kun ang Bacolod City Charter Day Act Action Art. So boss nga daw mo na kung sino dira ang mga persona nga deserving nga mayroon sang contribution sa Bacolod City hatagan ini sila sang pagkilala Action Art no sang LGU sang syudad sang Bacolod. Mayroon sang short program nga pati gayunon dito sa may lobby sang BGC hapon ini magasugod. Kagati ang ila sinigil invite nga guest speaker Action Art isa ka doktor si Dr. Dolores Romela Tiples Ruiz no. Siya ini magaserbe nga guest of honor and speaker sa sini nga kahiwatan na Action Art. So sunod kasi ti Administrator ang limited gid lamang ang mga persona nga makatambong kung sino na ang mga importante, may mga papel like city officials, punong barangay, mga awardees no. Pero sunod siya man siya live or via internet or online para at least ang mga persona nga interesado nga maglantaw sa kahiwatan no, pwede sila makausar lang sila nga internet connection kag masaksihan man online ang nagakatabo dito sa may Bacolod Government Center. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aring lado, alas 8:55. Salamat gid may gabi kay paring Turco gali sa Isabela da. No, paring Turco, may gabi da sa imo. Action firing line. Joffrey Piliado, taga-depend niya. Dara sa Kanduni, may gabi dara sa inyo, may lang nga pag-monitor. Mabalik kita, pagkaligad gid lamang sini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Action Radio Philippine Standard Time, impunto alas 9. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Action firing line. Antes ko magtakop, kay way nagkita tiyempo, ginapay balulang galia sa mga kaaksyon naton nga nagamonitor, nga umpisa Hunyo 19, Biyernes, amon nga iga-replay ang last 10 scripts sang paborito ninyo nga mga drama nga Umbra. May tigulo, Cielo Alimango. Ang This Is My Life, nga may tigulo, Relasyon. Kag Timbangan sang Katarungan, Jack Balaan Birador Season 2. Umpisa Hulyo 1. Mabatian na ang kasugpon sang ining nga drama, kag mabatian man ang iban pa nga mga drama pareho sang Barangay 6, 8-4, kag Johnny Tango. Action firing line. May mga adjustment man na because of the COVID-19 nga effect. Mabalik man kami in a new normal by July. Balikay naman sa mga drama ginakalangkagan nyo. Action firing line. Boy, natagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanan nga nagpakigbuylog sa aton karon iyang gabi sa Action Firing Line. Sa ngalan sang regular anchorman Action, Brian Morden. Nangin kabuylog ta karon nga gabi Action Oliver Pason sa technical side. Kabuylog sa Action and Defensor kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.